Gusto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay. Siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Kalitan kong kahigayunan, samtang nagapakabuo ang mga damang sa ilang mga bihag. Aring bata! Bata! Magupod ka sa akon. Luwason ko ikaw. Kare ka, ha? Mabalik ako sa namtangan ni Hildo. Ba? Wala na diri si Hildo? Di na siya. Ba? Sa likod ko. May damang nga nagatudlo sa akon sa iya mga upod. Magdalagan ako. Ginalagas ako sa mga damang. Hindi ka magkadlok, bata. Ari ako. Luwason ko ikaw. Hindi ako maguntat sa pagdalagan. Bisan pa nga daw nagabugat para sa ako ng bata nga ini. Malapit na lang ako.
Malapit na lang mga damang sakon. Hindi. May sibat nga nag-igo sa ako na baga. Apang hindi ako maguntat sa pagdalagan. Pila na lang kaliko. Malapit na lang kita sa ganahan sa baba sa kuweba. Kinanglan niya makagwa kita diri sa kuweba. Kay dito, patod ang aton kaluwasan. Jutay na lang. Malapit na lang kita. Naigo naman ako sa pana sa piyak na kilid. Apang, hindi ako maguntat. Mapadayon ako sa pagdalagan. Salamat. Salamat. Ari na kita. Ari na kita sa guwasang kuweba. Salamat. Masanag ng bulan. Ginlabo mong batis ko. Kag nautod gid. Hindi! Hindi ninyo siya pagsakita! Hindi! Ang akong kamot. Ginlabo mo man. Kag nautod gid. Kadamon sa dugo nga nagagwas sa lawas ko. Basi mapatay na ako. Ang mga damang nakagwa na sila sa kuweba. Ang bata naghulag siya. Hindi. Ang yaliog. Doon nabali isang hinali. Kag naglaba. Kag ano ina? Ang iya kamot kag abaga. Doon nabali man kag nagsiparar. Hindi. Ang iya dagway. Naglain. Hindi. Nanginiganti man siya nga damang. Hindi. Ang mga damang nga nagwa sa kuweba. Nagdalagan sila palayo. Hindi. Kinumpatan ako sa higanti nga damang. Ang liyog ko! Ginkagat niya! Hindi! Ang bata! Gintubuan sang duha ka malagba kag matalong nga mga bangkil! Ginbugahan niya ako sang lawa kag nagpalayo! Hindi! Ginputos ako sang lawa. Kisog sang bata ngayon eh. Apang nga anang indamang siya. Kung isa siya sa ila. Nga ginandom siya nga patyon. Hindi ako makagwanta sa kasakit. Ang mga pilas ko. Doon nagapalang dulom ng panulok ko. Ayan. Sa kadamusang dugo nga nagkwa sa lawas ko. Mabiyong na kita ang akong mga mata. Hindi ko na mapunggan. Hindi na.
Jomar. Bah, Ami? Ikaw? Ami, mangud ko. Ginahidlaw na gid ako sa imo. Amo man ako no. Tuman gid ang kahidlaw ko sa imo. Karika, ato sila ni nanay kag tatay oh. Mapalapit kita sa ila. Oo, Karika. Gusto mo pala nga mag-upod sa amo no? Oo. Maupo na ako sa inyo. Kun amo, dali ka. Mapalapit kita sa ila ni nanay kag tatay. Bah, Ami! Ami, hulata ako! Bah, hindi. Kadasig sa iya nga nakaabot. Sa namtangan ni nanay kag tatay. Madali-dali man ako. Ano pala ini? Nga nga samtang nagapalapit ako sa ila. Madasig man silang nagapalayo. Dito silang nagapadulong sa amon uma. Apang, nga wala nila ako ginulat. Nga kadasig sa ilang nagpalayo. Nay! Tay! Hulata ako! Hulata ninyo ako! Nay! Tay! Damgo? Nagadamgo ako? Mabatyagan ko ng paghapdi kag pagsakit sa nga akong mga pilas. Nakabatyag na ako. Maisog nga hangaway. Madamo nga salamat sa pagluwas mo sa akon. Nakabati ako sa tingog sa bata. Balik doon ko, Abi. Ang bata. Nagbalik ni siya sa iya kinaandan nga dagway. Apang ginasuksok gihapon niya mga alahas niya nga bulawan. Daw may lubid nga nga mapilit nga nagahalin sa iya mga bibig. Kaginagamit niya sa pagtahi sa akong lawas. Anong buhaton mo sa akon? Hindi ka anay magsinabad. Maluya pa ang lawas mo. Kag ginakaayo ko pa. Sino ka? Ako ang Diyosa sang mga damang. Tagsa nga magbilog ang bulan, kag ikawalo ka tuig. Nagakabuhi ako sa lawas sang isa ka anak sang ila kaliwat. Kag ako, ginapangita nila para nga patyon. Kag nga ginahandom kanila nga patyon. Agod, hindi na ako makasabuag sang kahalitan sa ila kalibutan. Salamat sa imo ha. Nga ginpagwa mo ako diri sa kuweba. Nga nangin serbi ko nga presuhan. Kagin pasanagan mo ako sa bulan. Kag karon, may kabaskog na ako sa pagpato sa ila. Patyon mo man bala ako? Nga nagkadlaw ka. Wala mo bala makita? Nga ginabuhi ko ikaw liwat? Diyos ko. Kaunon man bala niya ako? Ginluwas mo ako. Gani akon ka na subong.
Hindi ka magkabalaka ah. At ipanon ko ikaw, tubtob sa adlaw, nga hindi ko na kaya nga tahion pa ang mga pilas mo. Oh, ano? Magabiang, diri natapos nga ton matahong kasaysayan sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Nga wala mo ako ginpamangkot. Kung sugot ako nga mag-model ka. Hindi ba lang ikaw pagani nagambal? Nga ipabugal mo ako sa mga classmates mo, sang nagpanawag ako sa imo kag nagsiling, nga may extra ako sa modeling? Gani ang pagdumdum ko, kung gusto mo man. Buot mo silingon. Gusto mo? Kanami si imo, Doklon. Anika. Ako pa ang basulon mo? Kaya nga pala nga nagpirma ka sang kontrata nga wala anay naghambal sa akon. Kung isang primero daw na nagalang-alang pa ako. O galing ginkumbinser man ako sang manager ni Vinny. Kay bagay ko na ako nga magmodelo. Kay makaibalo ako sa ginatawag nga projection. Wala man saging kasugta naton nga magperma ka sang kontrata, James. Lorena, gusto ko muna ikaw nga sorpresahon na. Kaya nalipay ka gani nga nag-extra lang ako. Sabi ko ni kung mag-level up na ako, malipay ka. Madamo sa nagakapatay sa sala nga pagpati. Kag isa pa, dako ang gina-offer nila nga bayad. Pero madamo naman kamo sang kwarta. Ikaw bala mo. Lorena, lain man niya ang kwarta nga naghalin sa kadutaan. Kaglain man ang ginpatuluan ko sa balhas. Kag nakahangop na ako subong sa ginasiling mo. Nga gusto mo tilawan ang magpangita sa kaugalingon mo nga kwarta. Ay, kung tani man lang. Ginpamangkot mo ako kung gusto ko. Abi mo, nagalibog ang ulo ko. Hindi ako makahangop. Sang extra lang ako. Wala untat ang padayaw mo sa tanan. Nga masugata mo nga model na ako. Kay subong nga nangin matuod na ako nga modelo. Naakig ka? Gusto ko man nga mapapugal mo ako eh. Ang ginkasugta naton, extra ka lang. Hindi na magsulod kagit sa pagkamodelo. Ote, paano na karon? Kaya nagapirma na ako. Dua man lang katuig kung tani. Kaginabalan ko na ganito mga parents mo nga ma-celebrate kita. Gani ma-late kita sa pagpauli. Wala ako sa mood nga mag-celebrate Apang nagpasugot na ako. Hindi na ako mahimo pang mag-isol. Kundi isiling mo nga nagbago ang pensar mo. Lorena, love. Hindi mapos ina nga buhaton. Hamak mo ha. Ginsunlog pa gani ako ni Vinny. Sang nagsiling ako, nga malisensya pa ako sa imo. Siling niya, daw hindi ko na ako magagiyo kung wala ka. Kag siling pagigani niya, nga daw diyabi ko na ako, nga nagatiyog lang ang akong kalibutan sa imo. Oh, ano? Matuod ina. Kaging gindugang pagid niya, nga magwa ko nga kaugalingon mo lang ang ginapaminsar mo. Kung hindi mo ako pagpasugtan. Tungod kay gayunan ko na ini nga makilala sa kalibutan sa modeling. Apang nakaibalo man ako, nga hindi ka mo sina. Oh, anay ka. Do permi na ang pagsugilano ninyo ni Vinny nga partner mo Aba, hindi
Amo lang kami sa doon nagatubangay. Sanggin sugilanon ako sang manager niya. Nga manager mo man? Lorena, nga blang ito hindi ka magpati, ha? Kung nagbalibad ako sang tion nga to, magwa nga mahuyang ako. Ginahangkat na ganing pagkalalaki ko eh. Alang-alang man nga ipakita ko nga nahadlok ako sa imo. Maldita ginang Vini nga ina mo. Interesado gid siya sa imo. Ate, sige. Kung gusto mo nga kadlawan nila ako, hamalong ko lang sila buwas, nga hindi na ako. Alang-alang man nga pakahuyan ko ikaw. Basi pag-abot sang tion, sukmatan mo ako. Nga nangin sikat ka na kung tani nga modelo, kung hindi tungod sa akon. No, hindi ko pagbuhaton, ina. Hindi ko ikaw pagsukmatan. Pero abi mo, nag-enjoy ako sa kinabuhat namon. Daw nadumduman ko sang gamay pa ako, nga nag-intra ako sa Little Macho. Sige na lang gani Basta, wala sang love team ha? Wala sang couple. Inagani eh. Gusto nila pagwaon sa publicity nga interesado ako kay Vini. Samtang ginahimo namon ng project. Pero siling ko, iisiling na lang nila nga si Vini interesado sa akon. Kay loyal ako sa girlfriend ko. Ote, anong siling sang manager mo? Basta kung pwede ko, no? Taguon ko lang na yung relasyon natong kadua. Para kung hindi madismaya ang mga fans sa kalibutan sa modeling eh. Kagtaguon mo pa ako subong? Kung makabuli ko nina sa karir namon bilang modelo. Amo ko nun ng manami eh. Manami ko nun nga gimmick kay ti. Sikat na nga daan si Vini. Para ko nga matalupangdan man ako eh. Kabakilala dayon ako sa kalibutan sa modeling. Kag paano naman kuya? Madamo sa nakakilala sa aton. Basi kung kadlawan nila ako. Kag nga kadawan kanila ha? Naton, mahisa pagigani sila sa imo. Kag nga mahisa sila sa akon. Hamak mo ha? Si Vini ang nagalagas sa akon. Apang ginabalibaran ko tungod sa imo. Do sa wala pa abi ako makahibalo. Nga gintunan mo gid sang maayo kung anong ihambal mo. Para nga magpasugot lang ko. Kaya bagdumdum ko kung mapasugot ka eh. Gani nagpirma ako. Nabalaka ako. Hindi man sa supak ako sa pagmodelo ni James. Ang ginakulbaan ko, amo nga, basi kung magbago ang batasan niya. Ilabi ng prioridad niya sa kabuhi. Dugangan pa nga nahadlok ako nga madula siya sa akon. Kay basi bala kung tintaron siya ni Vini. O kung sino pa nga babae nga makilala niya sa trabaho niya. Nga daw kadalam naman sa prinsess ang love ko. Kinapamensar ko lang Hindi ayhan magbago ang batasan mo. Ano? Sa ano magbago?
parehos ang pagpirma mo sang kontrata. Naanad ako nga ang tanan, ginahambal mo sa akon. Base ko sa madason. Hindi ko na mahibalaan ang mga ginabuhat mo. Sa nasiling ko na, abi ko kung gusto mo man eh. Ikaw bala mo. Hindi ka man abi gusto nga mag-entra ako sa mga beauty contest eh. Kaya hindi ka gusto nga madamo ang mga luyag sa akon. Kundi ako amo man eh. Hindi man ako gusto nga madamo ang sulay sa luyo mo. Ay, matsi mo ah. Daw hindi mo pa ako kilala. Kung tani sad to pa eh. Ganito lang ang mga pangduha-duha mo sa ako na. Isa ka babae lang kilala sa kasing-kasing ko. Isa lang, Lorena. Kag ikaw, ina. Lorena, anak, may tawag ka. Ara na, ma! Sino bala ini ah? Ma, abi. Salamat. Hello? Is this Lorena Alma? Yes. I'm calling about your application to our magazine. Congratulations! Ikaw napili namon. Pwede ka ba lang nga makareport sa Monday? Yes, ma'am. Hindi na ako pagtawag nga, ma'am. Nakita ko sa resume mo, no? Isa ka tuig lang na magulangan ko sa imo. Ako gali si Mariel, So, see you on Monday, Lorena. Dalatong kaupod mga gwapo, ha? Okay. Sige, Thanks. Bye. Yes! Yes! Si James. Hinali ko lang siya nga nadumduman. Hindi ko gali siya matawagan. Kay may session sila subong. Hindi ko man siya masugiran nga nabato na ako sa gin-applyan ko nga trabaho. Anong natabo? Malipayon ka, wala palang madugay Apang hinali ka man nga nagpangasubo? Do hinali ka lang imo iya nakakaon sang maaslom anak? Kwan ma, nabato na ako sa gin-applyan ko Kag masugod na ako sa Lunes. Matuod? Maayo kon amo. Mapalaron ka gid anak. Bago ka lang nakagraduate, may obra ka na dayon. Summer job pa man lang Pero kung magustuhan nilang obra ko, basi kung dalayon na lang pagtrabaho ko sa ila. Kundi mas maayo, gani ka ayuhon mo gid anak ha? Para nga mangin regular ka na. Siyempre man Ote, paano gali ina? Hindi ka madulong ni James sa Lunes? Kay isa siya kabulan sa Cebu, hindi bala? Amo gani nga ginasubuan ako, May. Wala ko man lang nabalita dayon sa iya nga may obra na ako. Kay nga, abala nga ginpasugtan mo siya nga magmodelo. Makusmod ka man lang gali. Wala ko man siya gintugtan, ma. Ang dumdum lang niya nga gusto ko man. Kuntani, ginpaathag mo sa iya. Para ka hindi ka mag-alburuto bilog nga adlaw. Kay wala ka na sa ginhimo sumugod sa mag-abot ka diri sa balay. Kundi ina lang. Paano abi kung pirmi lang siya masako sa karir niya, ma? Ay, ang dumdum ko gani, Kung makaupod na kami pirmi, subo nga graduate na ako
Abo man siguro sinang ginabatsyag niya sa naga-eskwela ka pa dito sa syudad. Pero lain man tuya, ma. May ginpatungdan mo siya sang iya tion. Kag nag-eskwela pa man siya. Dason, nag-enjoy pa siya sa pag-atipan sa mga kasapatan nila. Uti, ako ya. Makaangkon ka naman sang obra, hindi bala? Kag amo ina ang gusto mo. Ang mag-obra sa sulod sang duha ka tuig, antes ka mo magpakasal. Oo, ma. Matrabaho ako. Apang mahulat siya sa akon. Hindi inang, kundi indiin siya nagakadto, kagun sino-sinong kaupod niya. Uy, anak, wala ka bala sang salig sa iya? Hindi man sa wala ako sang salig, ma. Ina lang ugaling. Basi kung mangin malapit na gid siya sa iban nga babae. Siguro, kung kasal na ka mo, hindi ka na magkabalakas ang tuman. Siguro, ma Ma, pwede ko pala nga mabisitahan si Maricel sa ila? Madugay naman niya ako ginahagad. Ara man lang sila sa San Dionisio, Si Maricel gid balang kadtuan mo? O kon si James? Ma? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabuga. Fast Paradyo Bumbo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Magwa ni Michael sa karsel. Nagadiretso siya sa palalikuan. Dra siya naton birahon. Libutan naton siya kag bakulon. Hindi naton siya pagbinlan sang kabuhi. Pagkatapos, ilubong naton siya sa higad sang pader. Kag wala sang bisan sino nga manugid sa inyo. Okay. Ipalambot naton ina sa tanan. Cisco! Nagbagting ng nengganay. Kagtiyo na. Agod kaming magamit sang mga kaupod ko sa banyo diri sa prisuhan. Kag pagkatapos, mabulos naman ang iban. Madali-dali ako sa pagkadto sa banyo. Dapat nga ako ang mauna dito. Bah, may duwa ka priso nga nagatindog sa ako na lagyan. Ang isa, may dalang nga kutsilyo. Ginahingo ko niya sa iya kamot. Ang isa naman, nagabit-bit sang utod nga salsalon. Dulain hiyaw.
Lain gid ang ila hulag. Kag wala sila naghalin sa akong lagyan. Bah, may harap pagid nga mga priso nga iban sa akong likod. Ang iban, may dala nga balakol. Ang iban may pala. Hindi. Malain gid ining tuyo nila sa akon. Mga tinawo sila ni Sisko. May isol ako malapit sa pader. Kinanglan nga hindi nila ako malipot. Wala ka na sang mapalagyuhan pa, Michael. Pwede ka makadalagan. Apang hindi ka makahimo sa pinakatikang kag mabuka ang ulo mo. Animal ka. Tanawon ko lang karon kung anong mahimo mo. Tanawon ko lang kung anong mahimo sang kaisog mo ngayon. Mga bata, libutan naton siya. Sisko, pasugiron nga maisog ka. Tag-isa-isa lang. Masarangan ko kamo tanan. Wala na sang tsimpo pa, Michael. Nagadali kami. Ari na ako sigad. Nagasandig sa may pader. Wala na ako sang likawan. Talibutan na nila ako. Bah, nagamat-amat na sila palapit sa akon. Jumban, ikaw ang una duksol, ha? Utod ka salsalon ang dala mo. Isa lang kalampos sa ulo niya mabuka na ina. Padasunan mo dayon, bibot. Pawagaya ang yatinai. Nag-aagik-ik ang mga animal. Mayo. Mayo kay ari kamutanan sa akong tupad. Tungod ginalibutan ninyo ako. Kag mas madamo, mas maayo. Ululopod kita tanan sa impyerno. Oh, ano ang gingabot mo? Patalom? Lansitas? Hindi ina makapatay sa amon Michael. Tanawan ninyo sa maayo ang ginakaptan ko. Oh, ba? Granada yun na! Wait! Ara na. Wala na sang pin. Hindi. Isa! Dua! Dalagan! Dalagan! Ang dinalagan sila. Ibalik kong pin. Di man. Kadasig mangali sila magdalagan. Ginbayaan nila ako. Animal ka, Sisko. Hindi naman dugay ang kabuhi mo. Salamat sa bulig mo, Sherwin. Anong natabo? Nagdalagan sila sa makita nilang granada sa akon kamot. Doon nakakita sang bagat ang mga animal. Hindi sila maguntat, tub-tub hindi kanila mapatay. Gani hindi mo pagkalimtan ang granada nga ina sa imo bulsa. Dalon mo ina bisan diin ka magkadto. Sa din mo ginkuha ang granada nga ina? Ginpabakal ko sagwa kay Ikoy. Ginpabakal mo kay Ikoy? Aamoy nang ginbuhat ni Ikoy? Madamo siya sang kilala nga mga kriminal sagwa. Kag basta magtukos ka lang sang bili. Din ka magkuha sang kwarta para ibakal sang granada? Sa nasiling ko na. Madamo ako sang kwarta. May negosyo ako nga nabilin sagwa. Kag ginapaatipan ko lang sa akong abogado. Amo gali? Amo gani nga gusto ko pa nga mabuhi. Kay kinahanglan mo pa ako sagwa. Madamo ako sang buluhaton nga wala pa matapos. Gani Michael, buligi ako. Pangapini ako.
Apinan mo ako kay Sisko. May padya ka sa akon. Padyaan ko ikaw sang dako. Hindi na kinanglan. Wala na sang kinanglan nga padyaan mo ako. Akig man ako sa mga tao nga pareho kay Sisko. Mga hambog. Kag ikaw ang dapat ko nga pasalamatan. Kay ginhatagan mo ako sang Granada. Kay kung wala, tapos na ako sa tion ngayon eh. Buligi ako, Michael. Kay buligan ko man ikaw. Makasalig ka sina, Sherwin. Makasalig ka sa akon. Bilib na ko sa imo, Michael. Kaisog sa imo. Kung wala ko ginatagan sa Granada ni Sherwin, siguro patay na ako. Madamo ako sang kilala nga kriminal. Nagabaligya sila sang armas kag syabo. Basta may ibakal ka lang. Kabalo ka, dugay na ako diri sa sulod. Kag madamo nang akon kilala diri. Mga kriminal kag mga palasyon. Amo gali? Oo. Basta may kwarta ka lang. Wala kasang peligro dire. Kag kung may kinahanglan ka, hambal ka lang sa akon Madamo na gadaan ang ako na ibaluan sa imo. Kag naluoy ako sa imo. Madamo ka na sang nahibalaan sa akon? Oo. Amo ina kung gaan nga naluoy ako sa imo. Kag gusto ko man ikaw nga buligan. Anong nahibalaan mo parte sa akon? Hachoy koy? Nakahibalo ako kung gaan nga nakasulod ka diri sa prisuhan. Ginbutigan ka sang mga tawo nga nagtraidor sa imo. Anong buot mo silingon, Choy? May kwarta ka da. Oo. May kwarta ako. Kag ang kwarta ngayon ginatag sa ako ni Sherwin. Pasalamat ko nun niya. Kaya ginbuligan ko siya. Te. Pilan na. 5,000. Damo man ba? Anong nahibalaan mo parte sa kabuhi ko? Ang matuod lang kay Koy. Tumudas na subong. Hindi ako makahangop. Kung nga ang hinali lang naguba nga mon kabuhi sa nga ako ni Loy. Di na ang imo, Iloy. Nadulay siya sang hinali. Kagin patay siya sang isa ka kriminal. Ganiin patay ko man siya. Amoy ng rason kung nga angari ako diri. Wala mapatay ang imo, Iloy. Ano? Anong siling mo, Choy? Amuin na ang nahibalaan ko. Wala mapatay ang imo, Iloy. Kinbutigan kanila. Ano? Hindi ako makangop si mo, Choy. Sa ano mo ina nahibalaan? Ha, Choy, Koy? Tian ko, ina. Nakahibalo ka man nga hindi kuya priso dire. Gani, makagwa kag makasulod ako bisan ano oras. Kag isa pa, buliboy ako diri sa warden. Gani nakabati ako sang mga sugilanon
Ngay hindi ko dapat mabatian. Sa din mo nabatian nga buhi pa nga ako ni Loy. Ha, Choy? Nabatian ko ina sa duha ka tawo nga nagabisita diri kay Sherwin. Nabatian mo na sa duha ka tawo nga kahambal ni Sherwin? Oo. Kaga, anong labot ni Sherwin dira, ha? May labot siya sa imo pagkapriso dire. Ano? May labot siya sa akong pagkapriso dire? Hindi ako makangop siya. Anong labot niya sa akon? Anong labot niya sa akon kabuhi? Amo man gani nang natingalahan ko eh. Nagalibog ang akon ulo. Basta kay amuin ang nabatian ko sa ila ni Sherwin ang ibang plano nila wala pa man ko makahibalo. Pero siya ang may gusto nga makasulod ka diri sa prisuhan. Nga, Choy. Anong labot niya sa akon? Kag nga gusto niya nga mapriso ako. Kag pagkatapos, ginbuligan niya ako? Sa ano mataboy na? Iya, ambot man gani Nagakatol man ganing ulo ko. Pero amo pa gani nang gusto ko nga mahibalaan At babay ilang. Kung mag-abot atong duha ka tawo nga ginahambal ko sa imo, pahibalon ko ikaw. Sila nga duha ang nakahibalo sang tanan. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tip sagod malikawan ng